Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, Action Radio Philippine Standard Time, las 7:59. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian ng isa, Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline! Action Radio Philippine Standard Time, las 8 na. Sining aga, welcome sa pagpangalagad sa Aksyon na Hotline. Sa sining adlaw, naari ni kita sa Martes sa Mayo 12, 2020. Aksyon Hotline! Sa ngalan sang regular nga anchorman Aksyon Art Hupon, talos nga magpangalagad sa inyo ini sa Aksyon Brian Morden. Aksyon Hotline! Of the night kita top las 9:30. Sining aga, mga kaaksyon, kag kumusta kamo dira? Kumusta nga ton sini Ginios, although nga ti sa gihapon nagapabilin kita nga ECQ or Enhanced Community Quarantine diri sa syudad sa Bacolod, and GCQ naman sa bugos nga probinsya sang Negros Occidental o kon ginatawag nga General Community Quarantine. Aksyon Hotline! Na-remind talang liwat magambal kita ECQ kung wala ka sang quarantine pass nga nagasunod sa sini nga adlaw sang number coding, hindi ikaw pwede makagwa dira sa imo sini mga puluyan. Amo ng ECQ, no? May ara sang regulasyon kag hugot or stricto nga ginapatuman ang hindi paglagaw-lagaw nga hindi malang importante sa aton sini palibot. Aksyon Hotline! Pa-reminders talang ginakyon kaysa kay ang iban nagakalipat na sila, no? Nagalakat silang hindi gali dapat inugwa nila subong base sa ilang sini ginauyatan nga Q-Pass. Sa GCQ na naman, sa Negros Occidental, tiyan mo na may partially, pwede na kagwa kamodra, may mga businesses na actually, nga makita naton nga open, labi na gid mga essentials dira, mga batawag natin importante, construction supply, ang mga importante lang gid nga mga bagay-bagay. Pero mag-GCQ, gani, nakalagaw-lagaw kita sa kaiping nga banwa kag syudad diri sa Bacolod, kita naton daw kuan gyapon daw inablang kalayo gid sa distansya sa ginatawag naton normal nga sitwasyon. Aksyon Hotline! Inabla maghambal kita GCQ, ang hambalin ako nga 50% pwede na, pero duwag gyapon kalambot 50% action ilray. Ang iban daw ara lang sa 25%, wala gyapon nagabukas ang iban. Siyempre, abreak ka na nga wayman gyapon may mabakal, kay wayman may nagalagaw. Aksyon Hotline! Usik ka lang sa imo sini panahon. Last 8:02 Action Radio Philippine Standard Time. Aksyon Radio! Ano ba lang mga balita nga dapat naton tutukan sa aton sa pagpangalagad sini nga aga? Una, daga-daga try naton nga lambuton ng spokesperson sang IATF o kon Interagency Task Force diriya sa Western Visayas sining pag-abot tonight sang sobra 30 tanan ka mga returning OFWs diriya sa Western Visayas, mga kaaksyon. Aksyon Hotline! Ano bala ang ila sini nga kahimtang? Ang ila sini nga ruta una mag-abot diri sa Bacolod, and I understand bayara sa Bacolod non kag Negros noon nga mag-abot man diri sa aton,
And the Bacolod nakaprepara na sa ila sini quarantine facility and also the Negros Occidental mga kaaksyon. Ano? Action Hotline. And magapadulong ini sa probinsya sang Iloilo and Cagayan area mga kaaksyon. No? Ining mga returning OFWs. No? Amo ning iban nga naghambal bla nga papulion pa ni sila tani hindi lang anay bangod may nagapositibo no nga nagaabot diri sa aton. Action Hotline. Pero hindi man ta dapat ngin magkahangawa bisan ng positive ini sila kay hindi man ni sila rekta makapauli sa tagsa nila ka mga puluyan. Amo na galing ang problema kay kon kaysa manog tapos nang ilang sini nga 14-day quarantine wala pa gyapon ang results ang ilang sini nga swab test ami gaabot ang ilang sini nga result inang manog tapos ng ilang sini 14 dias nga nagpositive ini sila mga kaaksyon. Action Hotline. Di kabay pa nga ini sila ya kompleto na ni sa quarantine kag na swab test na ng iban diri ang budlay lang diri sa IATF national mga kaaksyon kay way isang close nga coordination sa regional nga mga offices iya no. Inablang kibot ka na lang, nagabiyahin na sila papuli diri sa aton, ano pa mga public officials na to nagasala-salaman anong himuon. Action Hotline. Daway man guro na lockdown ng aton sa mga communications, di ba? Ara malang aton sa nga Globe, ara mas smart, ara malang PLDT naton, open malang internet naton, ang aton sa mga Facebook, aton sa group chat, daway man ni nagkaladula sa panahon sa COVID-19 nga do kabudlay gini sila maghatag communication diri sa aton sa lokal. Action Hotline. Kabalo ka diri sa lokal, proud to say nga Bacolod kag Negros, kita diri sa Bongya hilway kita sa kabalaka sining COVID-19. Ikumpara mo other provinces mo, prangkang istorya. Kay dito ya sa Cebu, nagapangunas la subong man sa kadamuon sang positive sining COVID-19. Kita diri na control naton and thankful giti sa aton sining public officials. Kay sila ya mga daw si Duterte man, no? Inablang pagmando, like Bacolod City Mayor Bing Leonardia. Paghambal nga GCQ kita, ECQ kita, na kontrol yang Bacolod nun. Action Hotline. Amo man ang Negros Occidental. That's why we have pang-positive diri sa Bacolod, daw pilalang bilog, kag na-kontrolar naton. The same man sa Negros Occidental. So tikon iban nga nga diri sa ato nagareklamo sa ning returning OFWs, hindi tanis sila mabasol. Kiti ang iban dira kapoy na sang sagi iya kapanago sulod balay. Okay lang na tani kung nagapanago ka nga nagamual ka mlas pagkaon kung kisa way man. Action Hotline. Ti gutom gid ang sitwasyon. Last 8:05 Action Hotline. dungagan ta na karon makaaksyon ang balita iya iban diri sa lokal karon nga aga magahatag sang statement man no kag reactions si ABC President Lady Gles Gonzales mga kaaksyon sining una nga nabatian kagabi sa interview naton sa Action Firing Line sa pinuno sang Criminal Investigation and Detection Group, no? Nga pinanglawag niya diri ang anom tanan ka mga barangay nga amo karon ang ila ginaimbestigahan kon ano maluso nga pag-release sining Social Amelioration Fund or program sang gobyerno diri sa syudad sa Bacolod. Action Hotline. Ay, pobre na pinanawag sa nano nga nalawagan ni ngalan sang ano man. Tigaling kiti may mga complainant man mo, no? Kadamo sa nagpadulong mga 14 to kahapon. So linawag inay kagabi, suliton ta subong, Granada, Barangay Bata, area sang Mansilingan, Barangay Handumanan, Barangay Filisa. Amo ning mga barangay makaaksyon nga namunuhan gid kagabi sang CIDG. Siya mo ning mga barangay diri nga Barangay 1, no? Lakip diri, no? Nga may mga reklamo. In fact, this week makaaksyon may duha ka barangay na sila nga pagafailan. Action Hotline. So mga ayo kita sang reactions diri sang ila sining presidente sa mga barangay kapitanes nga ini, no? Before di mag-file ang CIDG nato ng PNP naton, nga gintap subong sang DILG kag DSWD, may mga evidence ini sila nga nahakot da sa area. So nagapabilin nga inosente ini mga barangay kapitan nga ini, BHW, barangay secretary, may nagmahimos na kuno naglakat na. Action Hotline. Amo ning gatgad daton mo, no? Una daw ka pasimple lang kita, daw ka ox lang. Sige, obra lang ka mo di mo na. O, lento resulta subong. Amo na ni, sala espiritu ta. Action Hotline. Ang ibang nga balita sa lokal magka-aksyon, diri sa Bacolod ti ilauman nato na sobra 5,000 na nga ginpadala ni Mayor Bing Leonardia nga mga names ng families
nga kabay pa makabaton sining 6,000. Diba si mga biktima na ding iban sa wireless tabla. Action Hotline. Amo na nga kon gidya ginalantaw diri mo. May lang ning alkalde sa Bacolod nagahimo ya sa tikang nga paano sila makabaton. Diba si mga biktima nisa sa wireless tas ang iban dira nga hindi lapit sa luwag, hindi mapakdulan. Action Hotline. Oh, kabay pa no nga maka-avail ini sila. Kag sini nga aga ang aton patrol may misyon. Inigyapon parte manigyapon sa SAF nga ini, SAF or SAP, no? Sa din nadakpan iya sang tag-iya sang sining application niya sining 6,000 pesos. Nga tampered na ang iya sini nga application. Action Hotline. Anag naman ni obra ang nagsulat man yung tagalista man tikkaron kay nakibot siya nga way siya ngalan. Gin-trace niya mga kaksyon ang numero, kundi may number coding na daw or may tawag sina control number dira ang application. Pinangita niya maro maning tagreklamo, ginkadto niya sa DSSD natultulan ang control number. Paglantaw sa control number, pinangita ang papel, ang application paper niya. Oy, ang iya siningalan no ay na ginpanglapakan sang nang tawag sina white erasure, white ink black. Pinanglapakan kag binutangan sang lain nga ngalan. Action Hotline. Tinagdangop diri sa Action Radio ang patrol naka-posting na this time dito sila sini barangay. Unahon tanis la karon na plastar tani kalmal Action Eden ikaw bahala dira. Kay medyo na kolbaan ning tagreklamo pero balyag ugot gid ko kay kwarta na bato pa. Action Hotline. Di may mga nagamani obra. Di kabay pa nga kun din man nga barangay karon sekreto talang nanay si Action Eden ni mabuyagyag karon. Ipalabot yun ni Dayon after sining interview naton. Ipalabot yun ni Dayon sa CIDG para malakip ni siya sa anong kag mangin pito na ning mga investigahan nila. Action Radio. Para magkaladudla manisla. Amo nang bagay sila nga mga tunto sa pisto bla. Action Hotline. Sige, balikan ta na karon ang balita sa nasyonal ari kay kuano, tinang subong adlaw ginpatuman ng pagsaka sang presyo sa aton sa ni petrolyo. Ate nagakuha na tamo, amat-amat na balik sa new normal. So nagamat-amat naman niya abnormal ang presyo sa petrolyo. Action Hotline. Imagine mo ng gasolina, 2 ka pisos kada litrong saka subong. Okay lang ni sa Action Nel siya kay may may libreng tughong ni basta puli. San Enrique. Full tank pa niya. Ang diesel may ara sang piso kag 90 centavos saka kada litro. Ang kerosene naman niya piso kag 25 centavos. Tinagamat-amat na sila saka kay nga batyaga na sa mga petroleum companies magkaksyon. Nga daw nagabalik-balik naging kitas normal man. Okay man na. Ako gani bisa magsaka pa sila kapila na importante nga magdula ini sa COVID-19, ma-enjoy na takon. Action Hotline. Sige, kagabi si Presidente Rodrigo Duterte may public address, siya may televised public address kagabi. I-try na to na karon nga palabot pero more on ano tong yang issue to dito sa Metro Manila Action Dorel, no? Parte sa mga lugar dito nga ipaidalom ang gihapon sa ECQ, Enhanced Community Quarantine. Kaya sa probinsya, aside from Davao and Cebu City, why naging man sa ibang problema? Action Hotline. Plus 8:11 na kita sa aton sa nga pagpangalaga. Action Radio. Unahon ko lang ni si attorney sino gining attorney naton nga talawagan subong action Action Dorel man sang interagency task force si attorney sa kadamo na bala sa aton nakasalamuha sa matagadlaw nga tanan pati ako si attorney Roy Villa. Okay, sige. Ang aton sining interagency task force diri sa Western Visayas spokesperson, no? Okay, tonight may ara sang mga 30 masobra ka mga OFWs mga kaksyon ang mga abot dato naton or diri sa aton sa syudad sa Bacolod. Naganubo ang mga experience na nga naganubo. Mhm. Pero so far the way pa man experience na nagtaas yun, no? Aha. So more or less siguro ang muna na 66 ang for Western Visayas. We have 6 for Negros Occidental and 9 for Bacolod City. Aha. Pero ini sila tanan attorney paidalom naman ini sila sa quarantine man dito sa Metro Manila attorney, no, before ini sila ginpapulit diri sa aton. Amo na ang aton nga requirement sa aton nga regional task force sa guidelines naton nga before sila pasakyon sa barko
dapat nakaagi sila sa 14-day quarantine dira sa dito sa Manila. Before pag sila pasaka sa barko, they have to undergo RT-PCR test. I see. Okay. Gin-swab test man sila, attorney, pero ang results ni ginapalagas lang na? Wala, they have to show nga dapat negative gid sila. Kung hindi sila negative, nabutang gina sa aton nga guidelines, ang iyasang regional task force nga guidelines, nga dapat negative gid sila sa RT-PCR test. I see. So, siguro amo man na ang nag-explain nga kung nga katabo, may kakatabo nga ang lista nga ginapadala diri sa aton nga muna pasahero pag-abot naganubo. I see. Okay, nagapakita dira sa ila sining medical certificate gadala abi gina-present diri sa aton, negative sila, pero ano natabo, attorney, may area naga-positive diri sa aton ya while gina-quarantine sa Western Visayas paitagayon dira sa test ni attorney? May mga nagkanatabo sila because nga atong labi na gid atong una wala nga batch. Yes. Atong una nga batch nga din sa Manila. Nga pag-abot diri sa Western Visayas, pag rapid test nag-positive, kadlason pag gin-subject na sila sa RT-PCR test, nagwa man sa confirmatory test nga ang iban sa ila nga positive. Yes. Sa rapid test, positive gid man pag-abot sa RT-PCR test. Amo ni kiti ang testing dito atong una nga batch nga ginubra, ang testing dito sa Manila rapid test. Kadlason actually may nakita kita dito ang aton nga regional task force, may nakita dito nga daw may mga bagay nga dapat konsahon sa proseso dito sa Manila. Amo na ang ginpagwaan sang resolution sa aton nga regional task force nga temporarily anay gin-suspended to. Ang pagbaton sa succeeding batches, itungod sa itong mga nakita nga daw mga diferensya, like ang papilis nila nga ginakaptan daw in the form of a certification lang. I see. Nga negative sila, kag naka-undergo sila sa kag wala gid niya makita ang resulta gid sa rapid test nga gin-conduct. I see. So that's why nga ang ginobra nga gin-require gid niya nga RT-PCR test before sila magsaka sa barko. So ang una nang natabo sa second batch ng RT-PCR test, ngayon ang advance ng mga info ginapadala na, as much as possible accurate ang mga informasyon na ginapadala. Naobserbahan naton nga halin sining second batch, daw wala nakita masyado nga problema, kay daw seamless na bala. Okay. Kaya atong yung mga agency of the government nag-step up man sang sa ilang mga pag-perform sa ilang mga duties in relation sa repatriation sa aton ng mga OFWs. Dok normal giman nagakalahitabo, attorney, no, sa normal abi nga sitwasyon nga tikon una pa maka-learn tada sa mga mistakes naton. So kusubaw na correct na tanan-tanan. So we're hoping nga ining mag-aalabot sa aton nga 66, no, diri sa Western Visayas kwan gini sila nakaagi sa husto na gid nga proseso kay it will lead naman sa another problem if in case nga may ara sa mag-positive dira abi, attorney, problema naman naton sini nga mga local officials and mismong community, although nga ni sila i-quarantine gihapon for 14 days. Tama ina, action Brian. In fact, maskin amo pa na nga ginatinghuan sa aton nga task force nga ang proseso maayo na, no? Labi na gid dito sa Manila, pero sa gihapon may mga preparasyon pa gid nga ginobra ang aton nga task force kada nga aton mga lead agencies nga nagapatigayon sining repatriation sa OFW pag-abot diri sa Western Visayas. Na pag-abot diri sa Western Visayas, for example, diri sa Iloilo, sa Panay Island, RT-PCR test pagid sila. No? Kag dayon gina-require pagid sila mag-quarantine sang 14 days. Ang diri sa syudad kag sa province ng Iloilo, for example, butang sila anay sa hotel samtang wala pa mahuman
ang pasilidad, quarantine facilities nga ginapreparar man siyang aton nga mga LGUs diri sa Iloilo Aha. nga samtang wala mahuman, dalang sila may sa hotel. Aha. So samtang sa hotel 14 days, swab test ulit sila, subject sa RT-PCR test. Ah. So meaning nga kung may diferensya dito ang proseso sa Manila, diri gilayon makita ta naman na diri sa madiskubrihan ta gilayon o dayon diri sa aton paabot diri sa Western Visayas, kag dayon te gina-secure sila, gina-quarantine di para masiguro ta nga kung in case na may diferensya dito ang proseso kag mag-turn out sila di nga positive, Aha. hindi sila makalaton sa aton diri nga mga umunuyo, labi na gid sa ilang nga mga pamilya nga pulian nila pagpuli nila Yes. Oo. diri sa Western Visayas. Yes, attorney, kay you know what, attorney, didto diri sa aton kung kaysa naluoy kita sa situation naton, di isa lang aton sini nga swab center naton diri naga-inabot ang results daan like Bacolod kag Negros sa tagpila ka days, mayara sang tag 8 days na. So manog tapos ng quarantine, manog pauli na sila oy nagpositive pa. So dapat dito pala sa Metro Manila siguroho naton kay dito do damo to ya swab center nila to kag ang nila na ang testing nila, attorney na. Oo, although nga hindi makita ka hambal nga may perfect na gid ang aton nga sistema sila kag ang preparasyon naton because everything actually with respect sa aton nga pagbato sini sang COVID-19 gani is a work in progress kag we improve as we go along. Yes, Iti daw kadamo kita sakit and miss dire kiti balang taman ni emerhensya ini. Yes. Wala taman ni gulti man lang ni siya nagabot. Damo pa kita sa mga bagay nga wala pa gid mabalaan sa pagbato naton kontra sa COVID. So that's why nga we learn in the process and then from lessons learned we improve on the things we do to fight this deadly virus. Yes, naintindihan ginato ng situation. Third na rin nga batch, attorney, so medyo may nabilin pagid to, damo pagid attorney yung ginalauman na ton? That's what we expect. Amo nang ginalauman naton, nga damo pagid siyang masunod ng mga batches. In fact, hindi lang nihalin sa Manila, may ara pa kitahalin sa Cebu City. Kaya probably in other parts of the country like Davao siguro, pero wala pa man kita so far advice from Davao or other parts of the country. Ang advice naton nga nakuha is other than Manila is Cebu City. I see. Kag ginaano man na subong gina-workout man na sa aton nga regional task force paagi sa aton nga mga lead agencies involved like OWA, Marina, no, nga amo ning patigayon subong in coordination with the local government units nga mapapuli man ang aton nga mga OFWs hindi lang sa Manila kundi man dito man sa Cebu City kag they have to undergo the same process. So diri sa aton diri sa amon sa Bacolod kag Negros di paspasan man ding preparation nila sa mga atiway naging mahimo, attorney, amo ning mga housing project blas ang gobyerno ginhimo ning quarantine facility nga amon diri sa Bacolod mga school buildings namon diri. Pero sige lang importante ma-accommodate ni sila kiti kasi manuwat ni attorney, no? Yes, tama na. Ang actually ginaobra sa aton nga gobyerno, sining proseso nga ni sang repatriation, kiti taga-diri man gid sila sa aton o taga ilang kinanglan mauli gid man sila sa ilang lugar kag sa ilang mga komunidad. It's a lot of balancing act on the part of the government kag sang mga ahensya sa gobyerno nga naga-implementar kag nagapatigayon sining repatriation process gani. Kung diin kada ma-strike sang balance, it's a question. So ginabalansi tani ang ang right man sining aton nga mga OFW ang personal right nila nga makauli man sila sa ilang mga pamilya kag maka-rejoin dito sa ilang mga komunidad. Subong man ang right man sang aton nga mga balikan ta si Attorney Roy Villa na utod kita mag-action. Action Hotline. Okay, welcome ni sila diri sa aton gid kay amo ning sitwasyon naton subong hangpan ta gid ang aton sining abnormalidad sa palibot naton. Paspasan ba ng aton sining mga kwan ng aton sining mga public officials sa pagpreparar, no? May kay ining second and third batch medyo naka-learn na kita sa first batch ato nga ng problema kita, no? Balikan naton sa Attorney Villa. Attorney, pasensya gid noton kita. Hello? Yes, attorney, pasensya gid na Yes, utod ta. action, Ryan. Oo. Amo na nga balancing ini kasi gina-balance nato ng ilang personal nga individual nga right.
kan ang right man sang kabilugan sa aton ng mga pumunuyo to public safety. Diba? So, kung di na gina-strike, so that's why nga may mga protocols kita na ginasunod para nga while gina-protect nato ng aton nga mga pumunuyo sa kabilugan, gina-recognize naman ang individual rights na ginatagaan man siyang pag nga ma-exercise Manila, nagmaproteksyonan man naton ang ila nga individual rights ini sa aton sa OFW kay hindi na pagkilala sang kung ano man sila ka-importante sa aton nga ekonomiya. Pero attorney, maabot sila mga karon sa Gulugab in attorney, ano? Una sila madungka di sa Bacolod to Iloilo to Cagayan, no mo sa attorney. Yes, actually ang advice sa ako na una-una is mga 10 p.m. dito kagabi, mahalin 10:30 p.m. So uli nag-atras naman. Amo gyud na kalabanan ang kakatabo maskin sa mga nauna to nga batches na hindi on time ang paghalin dito sa Manila. No, kay na ang last nga advisory sa ako do naghalin dito, mahalin dito sa Manila mga 5 a.m. na subong adlaw. So expect ina more or less the mga 18 hours ang pagbiyahe sa barko mauna dira doon ka sa Bacolod. Pag doon ka dira sa Bacolod, ma-disembark na sila ma-diskarga. Dayon, halin sa Bacolod, madiretso naman sa Iloilo. Dayon, kaya madiskarga naman. Pag halin naman sa Iloilo, ay kinyara naman sila doon dalon. Tigidulong naman to sa Cagayan de Oro City. I see. Okay. Attorney, i-grab ko na lang yung opportunity. Kundi August 24 ang pag-open na formally sining klase 2020 to 2021 according to Department of Education and of course ginaprubahan giniya sang IATF, ano anong pinaka-participation diri sang IATF attorney para ma-secure tangaton sining mga estudyante sa bulutuan kag iban basi magwa pa bla ka magsuroy-suroy attorney? Actually ang IATF naton bilang nationally as implementor man implement ini sang mga polisiya sa atong gobyerno, may kangtanan sa mga bagay-bagay nga ginahimo naton ining under sa crisis ini sa COVID-19. So it will ang role sini una makita man naton nga ginaprubahan na isang aton nga IATF ini pag-open sa klase. Yes. That shows nga may role ang aton nga IATF. Kag mag-opening sila sa klase, I think may mga guidelines naman kag mga protocol man in close coordination with our Department of Education tuhoy sa pag-enforce ang mga measures nga para maproteksyonan ang aton pumunuyo kag ang mga kabataan nga kag mga maestra DepEd personnel nga naga kadto sa eskwelahan sa pag-open sa klase kiti do inadako man nga bagay nga pagpreparahan na action layan gitungod siyempre kung may klase may ara gid nga manikawan ang close contact and kung may mga close contact sa aton nga mga pumunuyo o sa mga tawo ang posibilidad sang transmission sa disease kung may ara dira nga positive labi na gid kung asymptomatic ang isa ka pasyente hindi itama gid kataas no. So muna nga hindi pagpabayaan sa aton nga gobyerno pagi sa aton nga task force national man o kon regional and then up to the local task force na mapagsiguro nga safe ang aton nga mga kabataan kag aton nga pumunuyo sining pagbalik sa eskwelahan sa pagbukas ng klase. Sige, mahulat kami attorney, may biguro mga dason nga bulan mayroon na sang guidelines ining pagbukas ng klase from IATF mismo mo may poder diri sa pag-handle sini. Ma-interview kami liwat with that attorney so that the public makabalo sila kuno dapat ang mga pagsulundan. At attorney, may gusto ka pa ipabalo sa Bacolod non kag Negros Sanon sa idalom niya sa imo ginauyatan sa mo kon bilang spokesperson sa IATF region. Sa aton dira nga mga nga kauturan dira sa Negros Occidental kag sa Bacolod no isa din pamani nga makalabot ang aton nga ining interview naton nga sa subong ari kita sa isa ka crisis sa isa sa ining crisis gani we should not be thinking more about personal convenience and comfort. We should prepare ourselves that we have to take some sacrifices
personal sacrifices, no? Nga mapaiway nato na mataon nga convenience and personal comfort para sa kaayuhan sa tanan, no? Tamigin pa ngayo, pero piari kita subong sa krisis, piari kita nga isa ka virus nga kontra, no? Yes, nga hindi yes. makita. Kaga patraidor nga nag-atake sa aton nga mga kauturan, kag in fact damo na sang nagtaliwan because of this. So amo lang na ngati we have to put ourselves on a war footing in this war against the deadly virus. Kag in a war footing, we should always be ready to sacrifice ang aton nga mga personal na convenience and comfort. Magsunod lang kita sa mga protocol guidelines nga hatag sa aton nga gobyerno para rin sa aton nga kayuhan. Madamo din salamat. Salamat, Attorney. Good morning. Kag mabuhay ka, sir. Thank you, sir. Good morning. Action Hotline. Attorney Roy Villa, ang spokesperson sa Interagency Task Force diriya sa Region 6 mga kaksyon. Action Hotline. Suliton ta siyam sa Bacolod, anom sa Negros Occidental. According to his report nga nabaton, ti kwanta na ni na ara kita sa 15, no? 15 tanan way gidyaga sa lalanto, no? Kahapon to may 13, may konpila na lang. Sa mga 15 kay 9 plus 6 kundi 15. Action Hotline. Amo ning manog abot nga mga returning OFWs naton makaksyon diri sa probinsya kag syudad sang Bacolod. Ato nagakabalaka before nga basi may ari naman ni sa magpositive diri sa ila. Daw hindi nata ina naton paglauman because nga naka-learn na tato sang first batch nga may ara ginman sang kakulangan ginman tugali aminado ang IATF nga gin-mention niya nga sa tong una kulang pa daan sa communication. Action Hotline. Nabalang daw, kibot lang kita, may ginapapauli na di. Di man hambal ko blaki na do, way man niya nag-down, way man nag-lockdown, way man niya nag-stop ang aton sa mga communications, ang aton sa nga mga pinawgawanay, do way man niya way man apektuhan sa COVID-19 nga ini. Action Hotline. Pero nga anga doon din sila ka-communicate sa aton diri sa lokal iya, no? Kita mo to kadamo to problema nagluntad. Pero ang second and the third batch nga ini, nagpasiguro ang IATF nga napaidalom sila sa husto na gid nga proseso. Ang ilang sini nga 14-day quarantine dito sa Metro Manila, plus ang ilang sini nga swab testing at kon naging papauli sila diri sa aton, negative ini sila sa COVID-19, mga kaksyon. Action Hotline. Kaya nabutang dira sa medical certificate nga dala nila nga negative na sila. Kaya kung nagpositive ni sila, wala ini sila ginpahanugutan nga makauli diri sa tua sa Negros Occidental og Bacolod. Action Radio. Amo nang mayo dira nga balita, hindi ta magkahangawa gid. Kani kiti normal man lang na. Kay balo ka kakahapoy na gid sa GCQ, ECQ mo prangkang istorya. Amo nang ginagtas ang iban subong. So okay man lang mag-ECQ, GCQ kita basta tubod lang yang ayuda, okay lang. Action Hotline. Kaling kay ayuda do kuan gid do na problema gid ang ayuda do di pa gid masyado makabot sa tagsa-tagsa ka mga puluyan, so need na gid naton nga makatrabaho kita para may income nga aton sa kultura. Action Hotline. Alright, last 8:33 aton sa pagpangalagad. Pagbalik naton karon, depende na kung din unahon ta ang reklamo nga standbyan na subong ginapostingan ng Action Eden Aboso. Ini grabe man nga reklamo niyo. Kay falsification ini yang obra niya, ginpangtampiran niya yung pangalan mo. Action Hotline. Hindi iya sinulatan niya pinangpanas niyang original. But suliton ko ni allegations pagid lamang, ano? Pero check tanay karon sa tagreklamo. And kadua karon may sabat diri kag may ara sang reactions diri si Councilor or the ABC President of Bacolod, Lady Gles Gonzales, sining nagwa nga anom ka mga ngalan sang barangay nga ginaimbestigahan karon sang Criminal Investigation and Detection Group. Action Hotline. Sa maloso nga pagpanagtag sining size mill mga ka-aksyon. Aside sining iban diri nga reklamo, may ginatutukan man ang Bacolod City Police Office. Sulo sadya ini, no? Lantawon tanay karon anong tikang himuon sa aton sining presidente sa mga kapitan diri sa Bacolod. Pagbalik sa aton sining nga pagpangalagad. Action Hotline.
Di alamon ginasandigan, tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan ano nga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
nagadapya na ikaw na ang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
banwa mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagduhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo Bakolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bakolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat kisa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginadang pilihan Padayon aksyon radyo Bakolod nun kag Negrosanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang bituon Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bakolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bakolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat kit sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginadang pilihan Padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay Sa bisan ano nga kahintangan Responsable nga pagbalita Pagdayon nga ipalangnan Malasig pero sigurado Aksyon nga may dala pagpalanggan Padayon aksyon radyo Bakolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat kit sa pagserbisyo Padayon aksyon radyo Bakolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat kit sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginadang pilihan Padayon aksyon radyo Padayon aksyon radyo Padayon aksyon radyo Ako lang yung rekomendasyon sa inyo, pabakuragin ang immune system, paagi sa pag-inom sa produkto sa Dr. Alfred, sa Dr. Alfred.
kadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginabalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga Third istasyon. time, last 8:51, pabalik sa aton sini nga pagpangalagad. Action Hotline. While andugay natapos ang palayag ni Presidente Rodrigo Duterte siring televised niya nga public address kagabi, ang pinaka-signifikante sa to amo ang enhanced community quarantine sa mga lugar diri sa pungsod Pilipinas, mga kaksyon nga posible padayunon or ibalik sa GCQ, i-downgrade ini ano nga sitwasyon. Action Hotline. Andogang detalye sila karon sa udto with action Dorel Cabato, isa-isahon niya na plastar karon para sa aton sini ihibalo. Action Hotline. Last 8:52 sa aton nga pagpangalagad, maing aga lang sa kay Vince Nolivaj. Purti nga mga ngalan ini mo. Sir, sano baka mas testing diri kada barangay sa Bacolod City? I-check pa na naton kay daw alang-alang pagid sinasubong ang Bacolod mo. Nagatutok pa sila sa may diin to may positive ang mga close contact niya. Action Hotline. Good morning, ka-aksyon, Brian. Correct kagid bisan ako luyag kogid ang ECQ or GCQ para layo sa COVID-19. Pero pareho sa amon nga mga bisan, isa lang ka kilo bugas wala gid kaambit. Halin sa gobyerno, lapit kami sa gutom. Ubos na gid ang amo tong sinuptan, tapos lapit lang may klase naman. Good luck na lang ni sa aton tanan-tanan. Si MJ niya nakayama. Action Hotline. May nag-text man diri sa aton. Action Bright, pwede man ni paimbestigahan ang barangay 28, no? May pisyal nga rada doble ang ila kuha, 4 sa isa ka balay, 2 tanod, isa asawa OFW kag barangay 3 pagid kuno, no? I-suggest ko lang sa inyo, kadto kamo sa CIDG, dala kamo sang kompleto nga ang written bla complaint bla kag tun-an sang CIDG kon may mga pruweba kamo dira kayang CIDG mo ng agency subong kag PNP nga nagatutok sini. Action Hotline. Last 8:53 sa aton karon nga linya we have action Eden Aboso nga gawon tani kay nakaplastar ni siya sa iya sining lugar. Action Radio. Patrol action Eden, good morning. Action na Bray, may nga live kita diri karon sa Barangay Banago. Barangay Banago ka. Aha. Barangay Banago ni Ma'am na. Upo to di karon action na Bray, ang isa man ka tagreklamo regarding sa sa social amelioration program, pero action Bray lain naman niya kumbaga balang anggol. Kasi do ang iban mambal sila nga mo. Ate, ano naman na, ginintentran naman nila ang mga reklamo sa SAP, amo to, palariyo lang yapon. Pero ang reaction, Bray, uraw na, nakaistorya, mantani kay ma'am, nga regarding sa iya, sini Luyag ipalambot, action, Bray, nga reklamo man, kaga, basi, bala, may ara, gali sang wala nakabalo, action, Bray, sa iya nga nahibaluan, basi palang maamat-amat, Manila, check. Bangod nga, nangusisa, ganyan si ma'am, do sobra pa sa NBI. Do kwan man siya, do miyembro man sang DOH ba nag-contact tracing man sa bla? Correct action Bray. Kasi syempre, do hindi mo bala may imagine action Bray no. Nga may ara gid sa gihapon mga tawo nga nagapang nagapang aboso. Nagapang aboso gid action Bray. Kaya ni mo bala kabalo tanan ta apektado, tanan pigado. Ugaling kay may ara gid gyapon sa mga nagapamintaha pabalaksyon Bray kag abi nila kay base ang siya graduate siya sang high school kay ang ginaatubang niya graduate sang elementary abi bala kisa do labaw-labaw na gid siya action Bray sa mga tawo nga ginaatubang niya pero pamatian action Bray no si Ma'am Arlene diri sa Barangay Banago action Bray angot man sa iya sining nahibaluan regarding man sa SAP. Ma'am, may aga live action Radio Bacolod. Brian Morden. Ma'am, ano ini ang base mo nga alegasyon no una? Actually action Brian ano nimo tampering na sang final na gid nga form sining social amelioration program. Action pero Eden. Kapalo, action Brian. Tampering, di ba? Kwan ka mo manog abogada ka na, di ba? Anong kaso sina falsification?
Correct, action Bray. Sakto man Oo. ko, ang attorney? Correct. Kompanyero, good. Pero action Bray, sa ibaluan tayo di bala. Nga basta ang final na gid nga form sa social amelioration program wala na dapat sang erasure. Nan. Amo na ang rule dira action Bray no. Kay pamatian ta ni si ma'am kay ti may ara siya sang na-discoveryhan man sa iya nga bahin. Ma'am ay aga sa liwat live with action red box. Ma'am, ano ni siya ma'am ang paano mo ni na diskubrihan ang imo sining alegasyon ma'am? Good morning, Sir Brian. Morning. Oo, kay ging patapos kung wala nga releasing, wala sang tanan para ma-sure ko gid nga wala kay ang among problema is yawa kami pangita sa amon mga ngalan sa form. Marlene, ma'am. Ma-start tabi sa pinakapuno paano ka mo nag-umpisa gid sini abi asa naglabot sa punto nga gin pangita mo na gid nga nagaduda ka nga gin tampiran gid ang imo sa application. Go ahead ma'am. Oo, sir. Kay gin pangita namon sa barangay wala gina siya. May tawo man kami ginalihog balik-balik in GC wala gid. Di natingala ko nga hindi makita ang ngalan. So may theory ko nga amo niyang natabo. That's why, naging patapos ko lang anay kay para bala base may harap pa man, magabot pa man mga names namon. Bali, pero pila ka mo kabilog nag-fill up sini ma'am? kami sa amon di tatlo gid kami na di. Tatlo? Una ang gin-fill up pa nyo na una, survey form o Hindi, original bali, na? form na gid, Sir Bry. Yes, ang DSWD na gid nga form, ang original. So kompleto na to, meaning kung naka-fill up ka sa original nga form, qualified ka na. Oo, may ano pa man validation pa man ang mga gwa mo. Okay, sige, go ahead, ma'am. Oo, ti amo to daw wala na gid. Amo hindi makita ang ngalan namon mo kung i-search, that's why nag-ayo ko nga kung pwede i-search ang barcode kay actually na picturean ko ni sa Sir Bry mo. Sa NGC na ni nagpa-NGC ka. Oo. Pero nag-verify ka mo di una sa barangay tapos na may tawo man kami nga lihog nagbulig man sa amon nga kung pwede i-verify ang barcode kay may copy ko. Amo to ging hambalan niya ko nga natabo nga amo na ang natabo. That's why pagkaaga nagpa-NGC ko. Ikaw mismo? Ako mismo. Duwa kami sang mangod ko gin-confirm ko nga muna. Nag-story ako kay Sir Ryan dito. So dali ano to daw natabo pag lambot to ma'am sa NGC? May ang concern nga tao is gin-confront ko na sa Sir Bry. Ato to siya sa NGC, gin-confront ko siya. Kag nag-story ako mismo, so gintangita ako ang hawid sang DSWD nga form, sang akon nga allocate sa akon nga barcode. Digto na mo nakita nga lain na nakangalan. Kag sa lain nga napurok nagkadto, gintangita ang form, digto nakita nga puro tampered, ginpicturan ko. Paano mo nahambal nga tampered ma'am? Ano gin erasure ang pangalan? Ang bilog na po nga data sa form is ging correction tape siya. Tibal hindi gali yung correction tape. Pero ato na to sa nakarelease na sa first batch. Sa lain nga pangalan pero imo pa. Sino ni sa ma'am ang gin-confront mo ni nga amo na ding na-assign sa inyo? I-single out ko lang gina siya si Ma'am Mary Ann Abordo Flores, bala mo. Bali siya na din ang DSW? Hindi, bali sa amo na siyang ginasaligan sang kapitan namon sa barangay. Oo. Bigyan confront ko siya, ginadinaya nga wala siya kuno kabalo. Pero gambalan ko sa ma'am, kung hindi tagaay ko tao, kaya ipinpoint tao, kaya siya sukton ko, kaya hindi ko magpasugot nga amo lang ni. So, ining si Madam Mary, ano mo ni nagpa-fill up sila? Amo ni nag-gather sa tanan nila nga mga information, pating sheets nga ini? Bali siya na sang ginapasan sa mga form tanan, sir. Okay. So, nagadodagay ka mo nga siya ang nagpatigayon sang erasure, dira? Butang sang white ink nga ini, erasure ni? Okay, bali ang DOBH, yung in charge sa Piak Mapurok, ginpatawag man na siya ni kapitan kagin ginpamangkot gid sa kun nga naglambot siya ang mga form namon nga may tampered na. Pero nakapurok ng imo nga form. Nakuha na to ya, na-release na to ya first. Ginlain ang pangalan bali. Oo. Pero napalam mo ni ma'am kay kapitan ni Hari. Mayo man kay sang amo gitong adlaw ging aksyonan gid kami gin atubang kami ni kapitan.
Oo. Tapos, ano bali Kapitan, ma'am, with regards to this? Oo, amo lang ang lain kay si Kapitan, siya ang negative nga feedback aratanan siya, pero sa pagkabalo ko, pag soya namon, wala gid sa hinalong Sir Bry. Di, ma'am, nagsabat man to si Mary Annie kung sino nagsugo siya o kung nag-trigger siya nga mo nang himuon niya, ma'am. Amo na gani nga until now gahulat gid ko sa explanation niya galing kay daw ng pawala sa hindi ko na magpasugot. Pero ang imo to yang nga form, ato na na-release na to ya. May ara lang ko copy, naging picturean ko ang before and after na mo nga form. Pero sa inyo na ibaluan, ma'am, sa inyo, ang tatlo to kamo di, atanan to na tamper. Oo, atututanan sa ila. Ay pasulit. Sa ano nga purok? Ihambal ko na lang puro kasagingan. Sa purok, Kasagingan. from Purok Bayanihan, nagkanto ninyo sa Purok sa Kasagingan. Grabe. Nagtinala ni man. Teleport man Action Bray, no? Pero paresto yung liga, di sa may bulak man bala Action Bray. Nagsaylo man, example talaga, nagsaylo man ang form Action Bray. That's why si tatay to, wala na releasan, kinaglambot man sa piyak na purok ang form. Amo man ang ginahulat Action Bray nga explanation man din ni ma'am ko nga base pagkalaging nga nagsinaylo pero ilay Action Bray nga allegation gin erase gid ya using correction tape. Ang ila pangalan gin islan lain nga pangalan para amo to ya ang makabaton. Okay, i-clear ta ni Action Eden ha kung gamitan to sang correction tape ya gin kakas gid ya ang una nga sulat sang ballpen da gin kakas. Alright, ila niya daw may erasure niya white ink ano gamit sila Action Eden ang tawag sila gani ang puti nga. Correction tape. Amo na. Why labot sina daw ya ginsampawan pagid niya. Oh yes, Action Bray, di ba may original nga sulat din ni Ma'am Arlene? Yung correction tape kagin islan pangalan. Ay nano man nga batasan mga tao Grabe ni man. dad man yan, no? Sa ismail lang gid ini gubon mo gid bugal mo da. Yes, gid Action Bray. Pero ano kasigurado si Madam ining tagreklamo ta nga si Ma'am Mary Ann gini ang ginatumod niya? Kay bali yung patawag man ni Kapitan ang in charge to nga BHW sa piyak nga borok. In pabangkot sa kung sino din sa nagkuha sang form maging pa-fill up sa tao nga ina. Amo na sa iya mismo ba nga kay Ma'am Mary Ann halin gindaho sa iya. Tatlo gito ka form nga gindaho sa iya. Dira way gid sa lusot da. Wala. Balikan ta Section Eden kasi seryoso siniyo. Action Hotline. Kay maglainay buot maguba ang relasyon basta kay kadako sang problema bangon sang size mill nga ini nga ginahilabtan nyo ini damo na blang tsaktong istorya da Action Eden. Yes, gid Action Bray. Ti mamangkot naging pamangkot actually si ma'am, no? Bakit tatlo to ka form yung duhol Action Bray, no, sa Purok Saging. Ila to ni ma'am kasagi ano to gani. Oo. Pero amba ko basi personally bala kilala hay sila Action Bray o basi may lumot o kung may past ka mo ma'am ano man. Wala man kay personal hindi ka man kami ni Kilay kag hindi man ko permi kadto sa barangay mo. Bali do na timingan gid nga inilungod siguro mura Action Bray igin transport sa piyak. Kay ba may mga kilala to or wero kabalo ka ma'am nga ang nakakuha tani sang imo nga barcode to sa sa pangalan kilala ni Mary Annie. Wala lang ko idea kay sarang gin-confront ko siya. Hindi anak ko lang ang mga tao. Amo nang ambalya. Kagambalya wala sa kuno kabalo ko ano natabo. Pero pag session sa barangay sang afternoon na tubang ko kay Ma'am Daisy ito. Nga si Ma'am Mary Ann gid kuno tos mo na gin-confront ko siya. Daw bali nagbinutig pa sa kun nga wala sa kuno kabalo. Okay, Action Eden. Yes, aside kay Kapitan Mihares, nakareklamo si Madam tagreklamo dito kay DSSD head Madam Pasitatero? Wala pagid Sir Bray kay nagstorya kami ni Kapitan. Okay. Although nga hindi man ta sigurado nga kwalipikado ka na tong imo malandiri nga ang imo malandiri dinanamian nga sampawan pangalan mo nga gamiton sa iban nga persona nga ti ikaw na gid tag-iya sila daw mo sinabi mama no? Sige. Okay, i-suggest lang guro namon para mabuligan pag ini kay way pa ni sa settlement kay Kapitan. Yes, Action Bray. Sling ko may mga settlement ani sa kay Kapitan anong sistema sini?
Sir Bry, nga pali, hindi naman issue ang sakali matter mo. Gusto ko lang pala matagaan justice That's right. amo na ang natabo. Okay lang kung hindi ko ma-qualify, at least pala nag-agi kami sa insakto nga validation. Yes. Galing sa level niya pa lang daw ginbagsak yan na. Aha. Okay, sige. Pero mga balko na kaistorya na, nakamuwid Kapitan Mijares Kaya ni. kami ni Kapitan, salamat na kami sige tamatian niya nga mo nga reklamo ka. Sa totoo lang, wala gito yung nalungong niya. Yes. Ano ko naman ang ni Kapitan? Anong plano yan sini? Namangkot man ko siya nga kung anong plano niya sa mga form nga nagaladaw balya i-cater yaman ako no tanan. Kita daw ginatapos lang niyang muling daw first tranche ni bala mo na nga ang balya i-cater yaman ko no tanan. Ready naman siya. Action din si Mary, ano ganing ranggo ya liwat? Anong trabaho ya BHW? Hindi action by the volunteer lang. Barangay official. Barangay official. At ako sa barangay do ginasaligan sa guro ni Kapitan. Ginasaligan. Sir Brian. Hibaloon ta na karon kung ano ganang pwede da sa barangay kay kay mo volunteer lang o ano nga sitwasyon. So far may inog hambal ka pa ma'am, action din. Mula na Sir Brian, gusto lang kami nga matagaan bala justice kay until now gawlat dito kung anong yambal di mamirian bisan apology na lang sa among explanation kung ano natabo wala gid mo. Aha. Sige, na try nato basi action din karon may abilidad ba na nga mag pulupangita kay Madam Mirian. So baybay lang kamo ni sa Action Radio kay kun di ta na pabati subo nga aga sa udto tingwaan niya na or sa gabi tingwaan ta gid nga mapaistorya ti si Madam Mirian na Inday Arlene ma'am. Yes, sir. Aha, di nyo na paglisuon nyo na kay para makabati gid kamo kun mangayo gid mas apology or whatsoever himuon niya. Pero naka-standby sa Kapitan dugay-dugay para makahibalo pagigta ma'am Arlene. Salamat action din. Thank you good Sir Brian. Yes, good action, Bry. Kagati eye-opener, man action, Bry, basi nakasync man ang iban, bala nga magpatigayan man sa investigasyon. Ngati may amo panigali sa gihapon nga mga possibilities action, Bry. Pero basi nagapamati man si Ma'am Marian, pwede gid siya makakontakt dira sa aton sa station. Kaya para at least action, Bry, no, mapasabata man siya kung ano man ang iyaman ang side action, Bry. Sige, ikaw na action din lang tawa sa GC dayon Live direction, Bry, sa Purok Bayanihan. Barangay Banog, Section Ida na Boso. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Hotline. Okay, actually si Madam Arlene ang tagreklamo naton. Why nagin man siya galagas ang kwarta mo? Kiti hindi man siya sigurado gani nga kwalipikado siya. Ang yan naman lang dito nga ahilabtan bala ang iya sini nga pagkabutang. Action Hotline. Amo na nakasimple bo ari man niya si Madam Mary Ann man pero check nato ni karon kon siya gid bala gali kay may nagtudlo nga ginhatag ining papel dira. Sino nagpang tampered sini? Sino nagpang bulos ang ngalan diri? Bosos, ara pa kamo sa muna kagamay nga pwesto sa barangay nagatinunto na kamo. Ano pa gidayhan kung may pulo poder pagid nga mas nag-alam pagid ang utok naton hindi lang amo sini tampiranta pero ini allegation pa lang ha. I'm sorry. Commercial ko for a while pabalik naton si Kapitan Mijares naka-standby na subong kay ngayon antaman ngayon sa yan nga palayag anong settlement niya sini anong matabo sini sa aton nga pagpangalaga. Dira lang kamo ha. Action Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tapunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyak sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health, kag Action Radio Bacolod.
Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaluan sang World Health Organization, Department of Health, kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaluan sang World Health Organization, Department of Health, kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaluan sang World Health Organization, Department of Health, kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaluan sang World Health Organization, Department of Health, kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa... Sam, last 9:15. Ini nga oras ginadulong sa inyo sang CL77. CL77, laging panalo. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality.
Action Hotline. Pabalik sa aton sa pagpangalangan. Yuhomentaga pa sa obrat ni ba. Sige, good morning lang kay Rapida. Naga-monitor sinimat tiniyon mga ka-action. Action Hotline. Jennifer Lianio Zunita Erlano, dapat buligan nyo man ang iban nga gusto magpuli sa Negros, hindi lang OFW. Actually, tanan na sila, no? Ay, hindi lang OFW. Si Sheila May Sator, LMT, kapoy na gid, labi na wala kita labot sa ayuda. Oh, makon mo lang na, no? Hay, gutom. Actually, Bryson, o paguro kami kapuli sa Negros Oriental, kay magpa-voluntary quarantine kami di para marilisan kami certification. Hay nako, makalingin ulo. Ba taga-Oriental pa ni sila. Din kamo subong sa Manila. Alright. Si Novi Valencia Sobaldo, good AM Action Brian, nanami, angid, sige. Dason, okay, salamat, gida, no? Sige, salamat. Okay, sige. Thank you, gida. Good morning, dira sa inyo, tanan-tanan. Action Hotline. Diri sa Piak Babasa man kita de. Salamat gid Madam Novi sa imo sininga kwan. Ara na sa aton nga linya. Okay, sige. Hulat-tulaton ta. Yung action na Bri, greet lang kagawad Benji. Sige, testingan ta na be. Aha. Sige, si Kapitan Kap katawag gabi na si Moka pa. Please lang basi naga-monitor ka sa niman tiniyon. Para this morning palang mahumanta na ni dayon. Action Hotline. Si Benji Piliones ko, no? Hindi magtawag please kay nagabasa kita. Barangay Inayawan ang panamyaw si Moroy COVID niya. May lang COVID, hindi COVID-19. No? COVID. Good day, Action Bride. Diri gani sa ang 0938. Please lang, hindi magtawag ay maluoy ka man sa akon. Kay lagas kita sa oras naton. Nagabasa ko, nagtawag ikaw. Pasensya gid ha, pero please lang, no? Sa Madam Mary Ana na, ang ginareklamo, okay, sa bordo, no? Ang apelyido niya, ati, sige. Ipaki-ano ba action Dorel? Okay. Action Hotline. Salamat, gid kay Karasig lang, ara sa aton sining linya mga kaksyon, ang ginareklamo kay ina, no? Online sa hotline. Online sa hotline. Las 9:18, we have on the line si Madam Mary Ann Tabordo. Ma'am, good morning. Hello, ma'am. Good morning. Yes, ma'am. Si Ma'am Mary Ann, eh? Yes, sir. Si Action Brian Morden, ma'am ha, sang Action Radyo Bacolod. Yes, sir. Bago lang naman interview si Madam Arlene Abordo, no? Mary Ann Abordo, ma'am, no? Yes, sir. Yes, sige, okay. Ma'am, bago lang naman interview si Madam Arlene Bala, dira sa Banago, kabalo ko, bro, kabati ka na to sang reklamo niya or may idea ka na sa reklamo niya. Ma'am Tilas, ano ginantabo sining application man? Ang Pero na, sir, si Ma'am Arlene Pero, nagkadto na siya, sir, sa NGC, nagpa-check na sa iya name. Gipa-check na, sir, sa NGC ang iya name, kung sa SSA, nagreklamo na siya. So, assist ko na siya, kung nagkadto kami kay Sir Ryan. Right after, nag-check si Sir Ryan, ang iya name daw, may naka-double entry nga ngalan ni Holyo. So, ang akon, sir, na trabaho, nga nag-assist lang ko, sir, ga-forward sang mga tanan nga form sa barangay, may receive copy ko na, sir, sa DSSD office. Okay. Pwede mo man na di, sir, makita, kay may-ari ko di nga receive copy from DSSD office. Right after, sir, ginakuha na sa DSSD office, kaya ginahatag sa encoder. Okay. Hello, sir? Yes, sige pa, mati kami, ma'am. Go ahead. Tapos, dito ka na sa encoder niya. So, ano niya. na siya, sir, kung nagwa man ang ngalan niya, hindi man siguro, sir, nga ako gid ang gipasibanda niya nga nagano, sir. Kay ang main na nga Holyo, sir, never ko na gani na map. Inang may pangalan da subong sa papel niya. Pag ako na nakilala si Arlene, hindi ko man nakilala si Holyo. Mataga diin na siya nga lugar, Purok. Puro kasagingan. Kung isabat ko lang, sir, ang iya pamangkot, kagin assist ko siya. Okay, dayon. Imbuligan ko siya, sir, nga si ma'am ang muna na ma-survey kung nga. Daligid lang. Daligid lang, maplastar. Daligid lang action, Dorel, ano, kanugon. Action Hotline. Nagadula-dula. Dito na ta sa Kwan, ginincode niya, hindi niya kilala, ining si Holyo, nga muning ara, subong nga na butang nga pangalan sa application ni Madam Arlene Tero, iya,
hindi yaman kuno kilala ini tanan-tanan. Sige, plastar tagid ibi maayo ini kay para kuan ini mahuman-human ini kung hindi ikaw sino. O damo na pamangkot ano base may ideya ikaw. Di na may diferensya diri. Sino bla dapat ang lagson ginaton diri. Hostisya mo lang ginapangita ni Arlen diri mo kay tina blang tawag naton hindi mabaton nga iyangalan sampawan sang iban. Action Hotline. Balikan ta si Madam Mary Ann, ma'am. Yes, sir. Ari, Good morning. Okay na, no? So, ginhatag mo na ni dito sa DSSD. Ang iyang papel, sir, from barangay, ginatipo na di sa office ni secretary. Aha. So, ginaimuan na liquidation ng kung pila ang total nga i-submit sa DSSD. Okay. So, kung ang ako, sir, nag-facilitate lang ko, ako na mismo nagadulong with the utility nga tawo. So, Okay. sa pagkadamo nga papel, sir, amo na dahil nang gina-endorse ko to sa DSSD, kag gina-receive nila ang akon nga papel. Okay, dali, gid lang. May pamangkot ako. Kung ginhatag mo sa DSSD ni, ano Yes, ni sir. ginapaghatag dito, ihatag mo lang ni kung pila kabilog ini nga papel o kung gina-isa-isa pa ni check dito kung ano may mga diferensya. May nakabutang man na, sir, nga mga purok, sir. Di namin ko bala gina-isa-isa pa ni lantaw antes nila batunon ini sa DSSD. Wala na, sir. Gina-receive na lang nila. Gina-receive na lang nila kung pila kabilog ini 30 kabilog. Amo na nakabutang da sa isa ka papel Oo, dira. sir. Oo. Example, sir, nakadulong ko 2,000. Aha. Oo. Okay, inabato na lang nila, why na lang gina-check na isa-isa. Oo, sir. So, Kag ako, sir, ang diri naman sa barangay, sir, ginabaton ko man na di, kag ginasugo lang ko, sir, nga idulong ko to. okay, ano gin pinakatrabaho mo da sa Banago, ma'am? Bawsi ko, sir. Focal, Bawsi. Okay, sa mga mga violence against women, amo sina. Yes, sir. Pero subong nga bulig ka lang anay sini bangod sining COVID-19. Oo, sir. Kaya ako, sir, ginatawgan sang DSSD, kaya ang amon nga officer sa GAD, Gender and Development, kami sir, nag-assist sa mga tao nga nagareklamo, nga okay. So ako nang ginatawag, sir, sang DSSD office. Okay, Kaya ako nag-help sa ila. meaning sining tampiring nga ini, anong may idea ka na, ma'am, kung hindi ikaw nga ginatudlo niya, may matagambal nga ikaw gid, no? Oo, May idea sir. ka kung Oo, sir. sino nga Sir, gino sini? 100% sir, wala ko da, sir, nag-intra sa sina nga bagay, sir. Nahadlok ako ya, sir, ya sa Ginoo nga mag-intra sina nga bagay sina. Okay, so may idea ka kung sino naghimo sina? Wala man ko, sir, idea, sir, kung sino ang naghimo sina, sir. Magluwa sa imo, sino pag iba nag-handle sini, dira sa barangay? Ang mga nagalibot, sir, sa Purok, sir, sila na ang naga-interview. Ako, sir, wala ko yaga-interview sa Purok. Okay. So, ma'am, before ka mo magpasa to sa DSSD, wanyo giniginalantaw kung may mga tampiring ini, may mga naglain dira nga mga ngalan? Wala, sir. Ako, sir, nang kumbaga nahatag sa akon, sir, kung ang nahatag sa akon, sir, nang Naka-sealed na. naka-envelope naka-box nakasulod na sila sa isa ka box, tapos tagaan na lang ko na copy, kag ipa-receive ko to, sir. May allegation? Why ko na ginaukay, sir. Okay, may allegations. Okay na nga, ikaw gin mismo naghatag to sa tong ngalan nga nag-appear to? Pwede na, sir, mapa-interview, sir, kung sino na, sir, ang si Holyo na nga nakabaton sina, pwede na sa ma-interview, kay ako, sir, hindi ko na siya kilala, ganing. Wala ko na siya na met in person, wala ko man na siya na kita gid personally nga ako gid ang nag-interview. Kay, sir, wala ko, sir, pang interview, sir. Okay, sige. At least nahangpan ta sini nga aga, kag nakabati naman si Madam Arlene Abitero sa Thank you, gid, sir, kay at least nakabatian mong side ko, kag nang nalipay ko, sir, nga napamatian mo man ang side ko nga wala ko na, sir, gahimo sa sina nga bagay. Yes, direya kami sa Action Radio, mamaya, kung may side A, hambal ko na, may side B, gina, no? Yes, sir. Kung may side C, pada karon tiba si kurap-kurap na napamatian ta na. Correct, sir. Kumplitohon ginaton. So this morning, at least ang imo sining peace of mind, no? Nag-back to Yes, normal. Bangon nga nakasabat ka, nakabati ang bilog nga Banago, subong, sa imo Yes, man nga sir. side, although nga tiway nagtapos diring istorya ni man ta katag conclusion diri kay ti imo man sir. nga side, yaman to nga side, no? Sige, anong gusto mo ipalabot ni Madam Arlene Abiman? Ang mambal ko lang, sir, kay Ma'am Arlene, nangin pasalamat man ko sa iya nga ang nabala, sir, nga klase nga reklamo na tubang kuman kag kung mabulig ang barangay, kung ano man ang iya pagreklamo, pwede lang di siya kakadto sa barangay kag open na ding barangay sa iya nga reklamo, sir, nga mabuligan man siya, sir, sa kinatawag na SAP. Sige.
Madam Marian, salamat kasi mga time. Kitry ko palang buton sa Kapitan Subong. Kung ano may idea. Sige, Salamat, sir. good morning. Thank you, good sir. Sige, Good morning, sir. man. Okay. Action Hotline. Tiway siya, Dea, ang pagbaton niya, naka-envelope na, daw kumbaga, kuha lang siya ay courier sa bala, manog dala lang ni sining mga gamitan nga ini, kaya gihatag to sa DSSD. Sige, try na to be action Dorel, si Kapitan Mijares Abe, kung available na siya. I-check taman karon sa gabi, try taman ang buton si Madam Pasita Tero. Ay, nasunaran ko, Madam Pasita Terong head sa DSSD. Ang tagreklamo ta Tero man to, no? Arlene Tero man. Amo sina. Kabasi pareho lang apelyido, no? Sige, check taman karon sa gabi man no? Kung anong sistema sa pagbukad sining mga applications nga ini, no? Way pa ta matapos, ari patagyapon niya sa ECQ mo. Action Hotline. Online sa hotline. Ang aton nga ara sa linya subong dagod Kapitan sa Barangay Banago, Kapitan Ricky Mijares, sir. Good morning. Hello, sir. Kap, good morning. Hello, sir. Sir Brian. Yes, good morning, sir. May agad na si mo. Yung ko, sir, ba? Kaya ko singog ko ba? Ti subong. Sige, magwa ko na, sir. Sir, good morning, sir. Batian mo na ko. Sir, Section Brian, Section Radyo Bacolod. Sir, nakadangat naman ni simong reklamo ni Arlene Tero, no? Ining tampering allegation niya, sining application niya. Action ba yan? Naka-istorya na kami. Sang nagligad, dubla daw tungad daw sa third day. O di lang kung kakuan, basta nagreklamo na sa sakon. Sang ginareklamo na nga ang yan, ablang sap nga wala sa naka-claim. Okay, may allegation siya dire nga gintampira ng iyang sini application. Ano kap ang imo sining may ginahimo kada subong investigation sini? Nakibot ko na gani aksyon Ryan, no? Nga muna, kasi ako yan, di ko na magsugot mo. Gusto ko na pangitao na, aksyonan na, nga problema, kasi masakit man na sa tunutod na yung gintamped, ang yung kwan. Sa bagay aksyon Ryan, pag sitol na muna sa barangay, pinakagto ko na sa DSSD, sa diin ang DSSD, gidya ang matubang siya, nga kung ano natabo sang iyang nga form. Kaya ang sa amon na sumbayan, ang form nga matapos lang nila fill up, ginatag ko sa sekretary, kinabutangan niya numbers kung pila ka form, let's say, 1,000 nga form na i-envelope na muna, i-sell na muna, ipadala na niya ni namon to, amo na si Mirian ang utility, kay balo ka si Mirian, amo na sa ang gitawgan sang DSWD kay diara na sa sagad mo. Okay. Kay amo na silang gabuli. Ginadala na nato na ang number of pieces ang form. Pa-receive na to sa DSSD. Kaya amo lang na ang Brian action Brian. Okay. So dira sa imong barangay, kapwa na sang inukayay padala sa applications before dalon sa DSSD? Why na action Brian kay pag abot na sa secretary, no, atag na kwaon na sa pang why na ko ganit ang isa ga quantity ang DSSD dalianay man tumo, why naman ako ganit isa ga basa kay ako ni isip na ang number of ang number na ginatag nila sa akon, makuan ko, may sakto ko. Sige, ginpirmahan ko na lang Action Brian sa rason nga sila naman lang po mabalidate kaya ang DSSD mo. Okay. Hindi kami pwede ka validate. Yes. Okay. So, subong amo na ning problema, anong ginahimo mo da kapag mabalaan mo gid kung sino ini kay ikaw kapitan dira, ini sila nga duha mga pumuloyo mo kag bulubog at maning reklamo mo makamo tampiring iniya sa application kon kwalipikado gid man ni si Madam Arlene tani para gidto sa iya tiway sa katilaw kag sa pawan ngalan niya nagkadto sa iban. Ako rin Action Brian ang tao yung nag-imo naman nabat gid ako actually ko ang tao na nag-imo guro Action Brian kung ako lang yan di manabat gid siya kasi hindi man gusto. Tapos Action Brian no kay abi ko anay kay nagkagputo si Ma'am Tiro nang nagreklamo da sa imo sa DSSD abi ko yan kay way naman sa kabalik sa barangay abi ko na sitol sa sang DSSD kay ang makasitol si na Action Brian DSSD mo lang mo way ka nagbalik sa akon kay kung nagbalik sa sakon nagkagtugig ko na mismo sa DSSD kung ano na ang ila na mahimo sa sang complainant nga nagakrim kay mga kuton ta sila kung anong mahimo nila sina.
Okay, sige sa DSSD, guro may process manis lang himuon to. Pero sa end mo na si mo barangay para mabalaan kay do may ginatumod siya nga mga tao, maimbestigar ka sinikap sa imo Kasi mismo. gipatawag ko naman na action Brian ang DHW nga naga-fill up siya. Kaya magamit si Ma'am Tiro, nagatubang man na siya dito. Destoryanay kami. Daw action Brian wala naman lang kubla nagpon sa DHW kay Tiara na mong siling ko nga akong Ma'am Tiro iatag na lang sa DSSD kung ano ang ilang mahimo sinabi sa imo nga naga-complain ka na naga-claim ka sa imo nga kap. Sige. Ang sa DSSD, ang gusto mo matabo kap nga mapapangita ining size mill nga ini. Amo gusto ko kung ano gina-action Brian atagang ginaya sang settlement sang DSSD kaya man na silang phone why niya sa amo ng phone. Okay, so inang size mill amo na gusto mo nga makit-an gid ini kon para ma-provide ini dito sa kung kwalipikado. Siya ang kon nga pamangkot check up simple lang. Sa imo dira bilang barangay kapitan kay involved diring mga tawo nga ginatudlo niya di anong gusto anong investigation nga himuon mo dira mismo sa barangay mo lang ya. Ako yung mismo action Brian ko ang kunin sila patawag ko ni si Miriam, patawag ko ni ang DSW, at patawag ko kung sino ang nag-fill up. Imbestigaron ko din. Gusto ko na action Brian, imbestigaron kay namihan ako na gani kasi at least matagan tablaw sisyaman ang si Ma'am Tiro nga sakit man na siya. Ako yung action Brian, hindi ko yung babaya, tagan ko actionan ko na. That's why, amo nang kagina pa nga sabat ang ginapangita o gid sa imo kap kay para dira pa lang mismo matapos sa ng istorya sa barangay mismo kay ikaw ang amay dira, ikaw lang gini makahusay sa ila tanan-tanan kag kung sino man gito nagtampered sini or nagpatigayon sining falsification nga ini ti dapat manabat gid siya sa imo kap dira wala basi dira man na sa mga tao mo na leksyonan mo ginakap dapat din na sila. Salamat action Brian. Amom na gusto ko ang manabat kay action Brian, gusto ko manabat gid. Mabudlay man na nga ako ya masabat sina sige imo nila. Yes, kabudlay sila. Dapat pagpon gid nila ini imo nila. Yes, kay sila ya naghimo lang ang tanan nga basol ara sa imo kiti kapitan kati daw di naman na husto maginamo sila. Kasi action Brian kuha ko naman na kay balok action Brian ang ginatag sa akon sa barangay ko. Tama lang mo. Tama lang si ang kuta dati hindi man na ma-action Brian malabutan di amo na preparar naman lang kuna sa ano ya kung nang hindi malabutan niya action Brian mulay di ka buyayaw magyan mo bay kami mo kay kuta lang na ginatag sa akon hindi na tanan. Correct na kung dapat ko amo tong kuta amo lang to hindi kay magkanto sa punto nga magtampiranay kita da para makakuha lang iban. Yes, action Brian. Sakto. Sige, with that, Kap, salamat gid sa mga time sini nga aga. Nagalaom kami nga masitel mo na dira mismo sa imo barangay, Kap. Salamat gid. Good morning. Sige, action Brian. Salamat man sa dutay nga tingog nga ginatag mo sa akon nga makaambal man ko sa side ko. Kag mabadamo gid salamat action Brian. Salamat gid, Kap. Good morning. Action Hotline. Okay, ang DSSD gusto ni Kapitan makit-an ang size mill. Kung din gidla dapat ini. Sinong kwalipikado? Tina-provide naman to. Naubos ang ganay guro to. Bakal ko na nung kinanglanon to ni Julio to. Action Hotline. Ginapangita ko si Sir Julio. Basi ka monitor ka, Sir. Abi, sugiri kami. Sino gidla nagbutang sa ngalan mo sang papiles nga ini. Action Hotline. So ikaw lang gini, Sir, guro makasabat mo. Kung sino nagdala sang papel dira sa imo. Kag kung sino naghutik na sa imo nga, kinutang ko to ngalan mo siya. Sugirik may blaser para matapos ang istorya. Action Hotline. Ang kay Kapitan naman niya, si Tula lang na si Kapitan doon na sadya barangay Banago, no? Way naging man nagapangita pagid gamo si Madam Tero, ano? Si Madam Arlene ang iyan naman lang diri nga mabalaan niya kung sino gid ang tabon sa ngalan niya to sa lain nga ngalan. Action Hotline. May istorya na mo lapas ako gamay Exonelms pero istorya ko lang ni gamay lang. Sa isa ka sa isa bla ka ginharian. Ang ila sini nga hari action ilre daw manog patay na blang tigulang na ang bata niya way gyapon kipamana malao na. Action Hotline. Pinatawag yung tanan nga mga tinawo niya kaginhambalan sa atubang sang swimming pool hambal niya sa konsin o dire ang makatabok sa swimming pool nga mayara sang duha ka buaya nga hindi kamo makaon sang buaya kamo ang makapangasawa sang akon anak kag kamo ang mabulos nga hari sa sini nga kaharian. Action Hotline. Bisan isa sa mga lalaki to ay ginto may nagahod may buaya dok bilog sus na naman imo may isa ka laki nga nagkapakapak ang maglangoy pakadto tos tabok
Wala siya nakaon sang buaya actionems. Action Hotline. Kwerte ka dasig maglangoy. Siling ko ba siga intra ni sa SEA Games Blau? Dasig mo. Kundi hinambalan sa sanghari, pili ka. Pili ka, mga sawa ka na subong, or ang kunon mong amuni mo na. Munabi. Why ito siya hindi ko ya kinanglan mga sawa ya mahal nga hari. Action Hotline. Hindi ko man kinanglan manggad mo. Ang ginapangita ko subong kung sino nagtiklod sa akon. Action Hotline. Kaya mo nang ginapangita ta subong sino nagtamper sining papilis nga ini. Guwa na kamo daan kaysa kapitan to nagaogta sa to. Action Hotline. Kaya bang sa laki, isang ginapangita ko subong sa tiklod sa akon niya, bahala ka na sa kwarta mo, mahal nga hari, kag sa imo anak, hindi ko na interesado sa anak mo. Ang nagtiklod sa akon, itudlo lang kung sino da, kaya mo nang ginapangita ko subong. Action Hotline. Arang kapakapas ang tao tabok sa swimming pool, may 2 ka buaya gabang nga daan. Action Hotline. Sige, last 9:36, aga pa tayo magkinornede. Action Hotline. Okay na kita sa ngayon pang oras aton sa nga pagpangalagad si Madam Lady Gles Gonzales, medyo nang alang-alang siya. Pagabihan ta siya karon sa action firing line. Ini may connection sa anom ka barangay subong nga ginaimbestigahan. Kag may duha nga hana na ganing nga filean gid kaso. Action Hotline. Upod sa bagos nga puwersa sa Action Radio News Department sa pagpanguna ng Action Rex Cantong, Station Manager Action na Magbanwa, talos nga nagpangalagad sa regular nga Anchorman Action Artay Hupon sa Action Hotline, ini sa Action Brian Morden, nagapasalamat gida. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Action Hotline. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko.